Patawara ako. Papangula ko na ikaw, ginihigugma. Hindi na, pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga, nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ako sa imo? Nga ginsilutan mo ako sang amo sini? Apang sa gihapon, hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na ang asang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina, paghahataga namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Karon sa kasugpon sang kasaysayan ni Willet nga yagin pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan diri sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say be back in his arms. Forget me as my life goes on. Willet. Willet. Ba? Ari na pala kita? Nagatindog siya sa tupad sang puwertahan diri sa passenger seat. Do ka namin sa tulog mo eh. Do, pilagi ka gabi niya, wala ka makatulog sa mayo. Ay, among patuod. Ay, katugnaw diri. Madali lang ha. Manaog ako diri sa salakyan. O ano, ginatugnawan ka? Wala akong makahibalo nga amo gali sin diri katugnaw. Oo. Bisan summer, matugnaw gyapon diri. Amo na siguro ining rest house ang kinasiling niya. Kadako ba? Rest house lang ini para sa iyo. Ta, dali na. Masulod na kita. Kaya katugnaw diri. Kaya isa pa, nakanda na si Manang Tinay sa pagkaon naton. Masikon magbugnaw ato. Kagang mga dala naton, ipasakalay na karon sang kabulig.
Manang, amo ini si Willet. Let, amo ni si Manang Tinay. Siyang salaligan diri sa balay, sila sambana niya. Kamusta ka, Manang? maayo man Inday. Kag-abi mo, nalipay gid ako. Nga may makaupod naman diri liwat si Tuto, Sevi. May makaupod naman liwat. Sige to, magkaon na lang kamo ah. Ari lang ako diri sa kusina kung may kinahanglan kamo. Kinahimutaran gid ako ni Sevi. Mahuyugon nga gili magkaot sa spicy foods. Wala ka ba makahibalo? Nga aprodisyak ang mga makahanga pagkaon? Mahuyugon na ako magkaon sina. Para yun lang kita siguro, no? Gusto ka. Kag madamos ang mahuyugon sa bakahang, apang hindi ako makasarang sa kakahang na masarangan mo. Ha? Oo. Araw. Tulog kang bibig mo. Daw ginahalokan ka sang madugay? Siling nila, manami ko nung magpalanggang babae kung grabe ang tolerance sa kakahang. Kag wala ko makaibalo sang rason, kung nga ginbayaan ka ni Jed nga. Kagustuhan niya to, Seb. Wala ko sa mahimo. Oh, nagtindog ka? Busog ka na? Oo, salamat. Malingaw ako sa ginkao naton. Ate, karika. Idulong ko ikaw sa mangin kwarto mo, Dre. Magpahuway ka, anay, ha? Kaya makatula ko sa makadali sa baybay. Patinduan kong palibot. Kay karon sa gabi, maabot sila ni Mamang Kapapang. Gusto kanila makilala. Magsunod ka lang sa akong palihog, ha? Pasado pa lang sang hapon. Ato na si Sylvie sa bye-bye. Isahano na lang ako diri sa kwarto. Ay, kapoy ang lawas ko sa piyahe. Migdaanay ako ha. Wala man ako ginakulbaan yung kinbilin ako diri ni Sylvie. Para man si Manang Tinay sa idalom. Kag hindi ako makahangop. Kun nga kamag-andayon sang akon buot sa iya. Kag siya man, dumamag-an man ang iya pagtambot sa akon kaina. Samtang nagkakaon kami ni Sevi. Kag hindi ko malimtan ang iya kinsiling. Na may makaupod naman liwat diri si Sevi. Dabuka nga plaka ini na nagkabalik-balik sa akong kaisipan. Madamo man ako sang gusto nga mahibalan bahin sa iya. Kag-amo man kay Jed. Kinatuyo na ako ah. Ayan, dala pa inisang kakapoy. Ang maayo pa,
Mapiyong-piyong anay ako. Kakainit pa man sinilakat-lakat sa higad sang baybay. Bangon ako ah. Manaog ako. Basi ko nakabalik na si Sylvie halin sa baybay. Daw, nakasaho ka sang klima, diri day wilit. Katugnaw gani manang. Gusto mo nga mag-inom sang kape? Wala pa makabalik si Toto Seve. Ato pa siya sa baybay. Basi kung nagapapauli naman siya siguro, ah. Timplahan ko ikaw sang kape, day. Ako na lang, manang. Salamat. Mabalik na ako diri sa imo. Pagkatapos ko timplas ang kape ko. Kwan, gusto kong magsigilanon sa imo eh. Ha? Bahin sa ano, day? Bisan ano lang. Ang bahin sa duog na ini. Ang matuo, day, kay Toto Seve kwarta ang ginbakal sang resort nga ini. Amo ining ginakuhaan niya sang kwarta kung ari siya diri sa Pilipinas? Kung wala diri si Seve, sino nagadumala sang resort nga ini, manang? Ang pakaisa niya nga babae, day. Wala pa bala siya sang asawa? Balo na, day, si Toto Seve. Ha? Balo? Oo. Tatlo katuig na nga napatay ang asawa niya. Anong kamatay sang asawa niya, manang? Sa lakwatsa. Ha? Tagapihak nga banwa si Jinky. Wala man niya ginaluiban si Toto Sibi. Apang amo lang inaugaling. Nagsakit ang ulo niya sa iya asawa. Tungon daw na wong kwarta ini. Ano? Oo, day. Kung mabuhinan bisan jutay lang ang padala nga kwarta ni Toto Sibi sa iya, tawagan niya ini dayon kag-awayon. Kitama dan kaalwan kay Jinky sa mga partidos niya. May amo pala? Oo, day. Kagabi mo, ang isa ka partisang duta sa mga ginikana ni Toto Sibi, ginpapanubli ini sa iya. Apang sang napatay ang utod niya nga babayi, ginhatag ni Toto Sibi ang among aduta sa utod niya. Di amo ato eh. Pwerte gid ang kaakig ni Jinky sa iya. Pati ang utod ni Toto Sibi, ginaway niya sa do. Ano? May
Amukit ba na sina ang asawa ni Sevi? Oo, day. Nawong kwarta inang si Jinky. Tuiya na lang tanan. Hindi siya gusto nga magbulig si Tuto Sevi sa pamilya niya. Apang siya iya, ginapanghatag niya sa iya mga ginikanan ang kinabudlayan ni Tuto Sevi sa iban nga pungsod. Kada tuig, nagabakasyon siya upod sa mga pakaisahan niya sa kundiin ba lang ang mga matahong nga lugar. Naglagaw sila isa kabe sa Palawan. Didto kag nadisgrasya ang ginasakya nila nga bangka. Kag isa si Jinky sa nadisgrasya. Manang, wala sila sang anak? May diferensya sadto sa matri si Jinky. Nagbusong gid man siya. Apang naimpeksyon siya. Kag sang nagbleeding siya, ginkuha na lang ang matris niya para nga hindi na maglapta ang infeksyon. Kag ang plano nila tani sadto, amo nga mag-adoptar sila. Abi mo day, kabuot gid sina kay Tuto Sevi. Ang tanan nga kakulangan sang asawa niya, ginahangop niya. Apang ginaabusuhan man ni Jinky. Hey, bausos, patawaron na ako sang Diyos, day. Apang wala gid kami ang nagahangpanay ni Jinky sa tung buhi pa siya. Hey, kay hindi ko gidya matulon ang batasan niya, day. Basikon palang gagin niya ang asawa niya, manang? Ay, ginsiling mo pa. Pero, madugay ko na siya ginahambalan nga mga asawa na siya. Bisan nang iya gani mga ginikanan, ginatulod na siya eh. Kadamo man sang babae nga nagalagaslaga sa iya. Apang kutob lang siya sa date kung magpauli siya diri. Ay, ambot na lang sa lalaki nga ina dahi ah. Manang, mabudlay pilito ng isa katawo nga hindi pa handa nga maghigog maliwat. Uy nga ah, amo ka man bala sina day? Kwan? ang ako niya day, nahabala ka lang kuya kay Tuto Sevi mo. Kay 39 na siya. Sa dasong tuig, maa 40 na siya. Di base kung hindi na siya bala makapabata day. Si manang bala mo, okay pagidyang lalaki, bisan 40 anyos na siya. Kung sa bagay, apang nalipay gid ako sang makahibalo nga kaupod kaniya sa pagpauli diri. Wala. Anong pagdumdum ni Manang Tinay? Nabiha ako ni Sevi? Dasiga na bala ninyo ni Tuto Sevi, day. Para nga makaisa na kamudayon ah. Kay kasadya gid ako may bata ang balay. Ay, daw hindi man mainit. Dali ka day ah. Maapas kita kay Tuto Sevi. Hindi gani, malakat-lakat kita sa hunasan ah. Ati sige manang ah, ubusan ko na ining kape ko. Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Willette nga yagin pasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan diri sa kasing-kasingko sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new, someday.
some